Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Maayong aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa regular nga Anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini sa Aksyon Bryan, Morden. Magapangalagad sa inyo, Tob las 9:30 sining adlaw sang Martes, Nobyembre 9 na kita, 2021. Aksyon Hotline. Mayara na gid lamang kita sang 46 diyas ang nabilin nako, Paskwang Pasko na sa bugos nga kalibutan kagang Paskwa diri sa Pilipinas. Grabe ya kanami mga kaaksyon, ano? That's why mga OFWs na to na mga nagapuyo dito sa ibang nga pungsod basta panahon sang Paskwa, no gusto gid nila nga mag-travel pauli sa Pilipinas for the meantime,
kay lain diriya ang Pasko sa aton magsilibrar kita. Anyways, meron na gid lamang sang 53 dias ang nabilin kag magasaylo naman kita sa panibag-o nga pagpanghangkat sa aton sinikabuhi amo ang tuig 2022. Bukas na aton sa Facebook page bagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga Kaksyon. Ang aton sining text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ano ba lang mga dalag ko nga balita nga dapat aton tutukan sining aton nga pagpangalagad sining nga aga mga Kaksyon. Kagabi may isa naman ka persona ang ginlothang, maayo lang wala gid mapuruhan dira sa may Purok Lampirong na naman, Barangay 2, sakop sang Police Station number 2 diri sa syudad sang Bacolod. Ano ning kalanabo dira sa Barangay 2 kag sakop sang Police Station number 2 man nga daw way patakatong kaaw sa tong una nga babaeng nga commercial sex worker nga gintero patay nagligad nga simana subong may nagtumbling na naman. Kinahanglan gay guro ang grabe nga visibility patrol sang kapolisan dira sa nasambit nga area sa Bredco area. Dogin himo nila da nga wiligitan kag palatyan kag tiliruhan bulon-unan sa mga tao nga gusto nila utason ang kabuhi mga Kaksyon. Ang iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad diri sa lokal mga Kaksyon ti kahapon ginalunsar formally sa syudad sa Bacolod ining nasambit iya nga vaccination card mga Kaksyon. Ka-package man sa iya, PVC na siya or plastic na siya mga Kaksyon. So pwede ka mo makapadulong sa opisina sang Emergency Operation Center o kon EOC kag i-process ang inyo sining vaccination card mga Kaksyon. Kabalo ka ang vaccination card or ang proof nga nakakuan Kaksyon Oliver nakapavaksin ka subong diri sa syudad sa Bacolod, isa gid lamang ka papel nga daw may paganing Oslo paper mo. Basta medyo damol-damol man siya. Kung akon gid nga ni nga lantawon ang ginhatag di sa aton sang Bacolod, kita mo na ang kuan sang sigarilyo, ang daw isa ka rim na blang nga sigarilyo nga papel nan. Amo na siya kadamol ano. Pwede mo man siya pa-laminate abi pero nami gid nga i-card mo siya. Kay ti maga-serve mo na ni nga daw kuan, maga-serve mo na ni nga daw passport sa kabuhi mo. Ining vaccination card if you want to travel padulong sa iban nga probinsya or base magamit man ini padulong gid sa iban nga pungsod pila ka adlaw. So ti ka package na ka may QR code pa tanan kompleto na kag kon naga-usar ka subong sang vaccination card mga Kaksyon or vaccinated ka na fully 100%. Kon kaisa may gusto mo magpa-tughong ka sa imo sa lakyan, may mga gasoline stations diri sa syudad sa Bacolod nga nagapa-avail sila iya sang ginatawag naton na kuan inang discount sa tagda piso mayara 1.50 kung may ipakita ka lang nga vaccination card. May ara man sa mga kalan-an diri subong sa Bacolod nga pwede ikaw ka dine-in kung may vaccination card or vaccinated ka na. Doon din naman manami para sa kon kinanglan inang batunon tan isla kay what if karong ginagutom gid isla di isla ron kakaon da. Ini mga tagiya sang restaurants mga kalan-an nga way ka mo nagapa-dine-in dira, dapat hinumdumon nyo gid nga wala kita sang layi nga ginamandatory ang tawo sa vaccination. So kuan nila inang poder nila kag deserving sila nga makakaon dira sa sulod sa inyo kalan-an. Hindi kayo tabugon nyo sila iya kay hindi sila vaccinated or hindi pa sila vaccinated, tabugon nyo kag hindi pagpakanon. Pero pwede ka ka-take out. Kung mag-take out ka, mapuli ka pa sa inyo kung gutom ka na gidbiar karon. Di ba? Kinanglan nga hatagan pagtamod ini sang aton EOC, kag hatagan pagtamod sa aton DTI, kag ano pa nga departamento sang gobyerno nga makatudlo sa mga tagiya sa mga kalan-an nga hindi ini pag-i-tolerate nga hindi pagbatunon ang mag-dine-in sa ila kung hindi fully vaccinated. Ang vaccination card niya sa Negros Occidental dugay na nato sa ila. Sa nagligad pa ni nga mga sinimana, no? Sa ligad pa to nga bulan na una na to ang Negros Occidental. May bayad mag-process, wala bayad, no? Si Mary Jeannie
Misilanis ning pangalan. I'm sorry, daw medyo mahirap ang pangalan mo. Wala bayad mag-process Dalalan tong imo siring kuha ng imong pamatuod nga vaccinated ka na 100% kag ipakita mo i-process na nila. Sige, ang mga balita sa probinsya mga kaaksyon, tiyan mo na. This week mga kaaksyon, mahibalaan naton ang plano ni Governor Eugenio Silacson. Kon inibala ang magapahanugot nga dulaan na sa executive order, dulaon na totally 100% ining nasambit yang curfew for all ages sa Negros Occidental. O kung hindi ka na i-certain lang, inang nubuon lang siya, no? I-certain lang siya or halinbi sa mga last years, tub-tub last 4, damo na abi or ano nga sitwasyon, ano? Amo nang bulubantayan ta sa probinsya sang Negros Occidental. Pero sa nambal ko na kagabi, may mga banwa kag syudad nga nag-exister, nga may ara sila sang ordinansa nga curfew makaksyon sa mga minor di edad. Nga hindi mo na basta-basta nga mabali mga kaksyon kinanglan pa ina nga amyendahan. Ambot silingon ta dire, amo gid lamang ang executive order nga natuhoy siring pandemya. Sige, so far amo nang dulo-dalag ko nga balita kag check taman karon diri sa lokal kon kumusta ang mga negosyante naton, anong plano na sa alert level number 2, no? Nga pag ginapaabot sa syudad sa Bacolod. Alert level number 4 kita gapon, but according to the mayor of Bacolod last night sa aton nga interview, nag-expectar gid siya nga on next day mga kaaksyon mangin alert level number 2 na ang syudad sa Bacolod based man sa kategorya kag based man sa pila ka mga results sang cases diri sa aton sa Bacolod mga kaaksyon. Ang iban nga balita mga kaaksyon didto ya sa national ini do okay man nga balita kay nagpanubo sang presyo ang aton sining nga gatong, ang gasolina piso, ang diesel o kon krudo 60, ang kerosene naman piso mga kaaksyon. Amo nagaling na talupangdan ko di bala Aksyon Oliverias Bacolod. Once gani nga pasaka presyo, kadasig sa ilang magkambyo sang ilang presyo da sa may ginabutang lada. Pero kung magpanubo gani, ginangin sagi ko gid ka tiyog-tiyog gasolinahan, dula ka tandog ha. Tuod, duway nila yung ginatandog, ila presyo, damo lang yapon sang kahapon, abi ko nagnubo na. Pero duway man na nag-idog, abi isli nyo man na. Kaya daw kung pasaka presyo gani, baog alas 10 pala sang gabi, pinang ilis na sang numero da. Pero kung panao gani, duway sila gana magpanubo sang numero sang ilang baliligyan. Do ginatamad sila kung panubo. Mga ulauya. Ang iban nga balita mga kaaksyon dito ya sa national kay si anay Senador Bongbong Marcos ka nagapili subong presidente, ginsugo niya si Vice President Leni Robredo nga hambalon ang iya sini mga kalyado nga i-withdraw ang gin-file nga petisyon sa iya dito sa Commission on Election. Sa suguan na itong mga tao-tao mo da, nga i-withdraw na. Kay kabalo kami mangin nuisance complaint pa nagyapon. Kabalo ka man galing nga hindi na mag-develop nga complaint nga sagi mo yung kasugo si Leni Robredo man. Nato hadlock man siya no? Hadlock man siya kay base blatod aktuhan sang kumilik nga disqualify siya bangod sa mga records bangod sa mga allegations against iya before sa mga tax ano ko nano pato ati disgrasya hoy abaga sa mga supporters ng BBM. Oo, tinagligad tong adlaw dinto sila nagkaravan ang BBM mga kaaksyon sa din why gid ga observe sang sang social distancing. Oo, ga pinula lang sila damo ton katama no. Ang Leni Robredo nagkakaravan man, otro man, why man ga-observe sang social distancing? Amo-amo man ang sila tanan. Si Robin Padilla nagkakaravan man, no? Nagkakaravan man siya mga motorsiklo tanan. Let's go. Gainamo na si Robin Padilla, matsako duga shooting lang siya gyapon dos Mindanao Tiruhay. Ang ibang nga balita makaksyon, ang gobyerno nagbakal ni sang niligad sang kuan mo inang bakuna gikan sa Sputnik V, no? Yaka Russia ini Russian, no? Nag-abot na sa Pilipinas 2 ka milyon ini 2,805,000 doses mga kaaksyon. So mismo si Presidente Rodrigo Duterte nagapasalamat gid no sa ginatawag naton mga kaaksyon
sining pag-abot sang bakuna. Sige, amo nang dulo dalagko nga balita sa national mga kaaksyon na. Kag ang hesitancy gyapon sa aton nga mga utod nga hindi magpabakuna. No, hindi magpabakuna. Una diri ang mga grupo sa mga religious group mga kaaksyon. Nati may pagpati sila iya nga kwan, mga gapati sila iya nga inang ginatawag naton nga ang ila nga grupo hindi gidapat magpabakuna. May ara man sang iban nga tinahadlok gid sa bakuna, no? Didto nga sa NBA, may isa ka player nga mapabakuna na siya. Alangan man karon nga di ka mabakuna kundi di ka kabasket. Pero grabing hulat niya, agod nga magkuan, agod nga mabalaan niya nga magpabakuna gid siya, dugay na convince gid siya. Di pabakuna siya, ilangan mo na karon nga inang hindi kimo ya ka hampang iya. Dito sa Amerika mga kaaksyon, ginpalayag dito nga ang tanan dapat magpabakuna, no? Ang tanan gid dapat magpabakuna. Bisan ano nga religious group dapat nga magpabakuna suno sa ila sini nga gobyerno dito. Kon ginatun-an diri sa aton nga mangin mandatory ini siya, dito halos tanan ginahimo ini may mga pungsod nga Aksyon Oliver nga wala mandatory nga laye, pero ginapilit pang bakuna iya. Kaya nagapati sila sa result nga ti nami gid ang resulta. Ang result mga kaaksyon kita la once vaccinated ng halos tanan, ang COVID-19 nagaday down man tuod. Ano pang ginahulat sang iban. Anyway, sige. Oy, good morning lang kay Godly Badly hambal niya. Fake news na iya nga ginsugo ni BBM. Basos ari man niya isa. Matyagan mo sa akon daw fake news man ko din. Alangan mo ni karon ang balita sa nasyonal sa mga mainstream dito kag mga no himamhalon ta sila fake news. Ini mga tao gusto lang ilalaya sundon. Las 8:17 na sa ton sini nga pagpangalagad. Amo na hambal naton nga tignaton ansubong ang vaccination sa tanan nga sektor, sa tanan nga tawo. May karang naghambal ganing nga anahadlok sila magpabakuna. Choice na nila. Pero ina ba lang ang ila bata Aksyon Oliver nga lapsag, ginadalaman nila sa health center kag pabakunahan. The same story mga kaaksyon. Ang vaccination sa mga kabataan nga mga lapsag dira ninyo kag ang vaccination sang adult subong na. Apo nang lain kang bata laway sa nadlok nga bakunahan against sa mga polio, against kun ano da nga mga hilanat dira. Pero sila nahadlok sila bakunahan kay basi maano sila. Pero habalon taman lang sila liwat inyo na iya choice. Wait tamay mahimo dira. Okay, las 8:18 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon. Diri sa syudad sa Bacolod, according to Mayor Bing Linardia, ginapaabot niya nga sa masunod nga semana basi pa lang mag-alert level number 2 na ang syudad sa Bacolod. In fact, sa nagligad nga semana, ang Bacolod nag-apilar ni sila kay nga nalakip ang Bacolod sa 4 ka mga lugar sa Pilipinas nga napaidalom gihapon sa alert level number 4. Even though nga naganubo gid man ang kaso ni COVID-19. Nag-apilar sila but pending gihapon wala ginaktuhan inang appellation nga kung tani pwede mag-alert level number 2 ng Bacolod. Nagligad nga Sabado, medyo nagsalangisag diri sa Bacolod kay nga ginpost dira ni Madam M. ang volunteer sang EOC nga ang DOH Region 6 mga kaaksyon nagpalayag on their own investigation or in their own checking nila sang results ng COVID-19 nga ang Bacolod alert level number 2 na kuntani. Gin-classify nila or evaluation rather gin-classify nila ang Bacolod alert level number 2. Tigin post man gilayon ni Madam M. sa iya sining account si Madam M. Manoblahaw Authority nga patihan gid naton. So pagkagabi gintawgan ta siya para pa-explain kay nahibaluan naton from DOH didto sa Region 6 man nga ila lang to sa Region 6 nga classification. Hindi iya sa National IATF or DOH. Kaya mo todo kadamo dahil sa mga kabataan nga naginuwa kadamo na sa kunano nga sitwasyon. So kagabi si Mayor Bing Linardia nagalaom gid siya.
nga ti mag-alert level number 2 na kay gusto man sang alkalde nga makabalik-balik man ang aton sini pagsigla sang ekonomiya sa syudad sa Bacolod. Oo, negosyo ang pagbiyahe kag luyag naman maybe sang alkalde nga kon mag-alert level number 2 kita basi pila ka adlaw makabalik gid kita sa face-to-face classes iya sa Bacolod mga kaaksyon. Kag iban pa nga mga pangakuan iban pa iya nga mga hilikoton naton mga kaaksyon sa matag adlaw nga tanan kiti subong kadamo iya sang way gid sang nagakalahinabo sa aton dia because ang aton sining classification mga kaaksyon. Now, ang Negros Occidental as of yesterday may ara sang 50 na lang kakaso kahapon nga adlaw ang Negros Occidental. So masobra na lang sila, pila na lang ka libo mga kaaksyon. Gamay na lang ikumpara mo nagligad nga nagahuluhamboy 3,000 ang kasos Negros. Ang syudad sa Bacolod yara kahapon sa 18 na gid lang ang kaso naganubo mga kaaksyon. Bo salamat gid sa Ginoo. Kang ang active cases subong sa Bacolod ara sa 933. Kag ang ara sa mga hospital tuman ka mga jutay na gidlang. Kag ang hospital aton subong do naglinong Aksyon doors no. Ang capacity nila naghalog na gidya kon COVID-19 cases ang pagahambalan mga kaaksyon. Istorya negosyo. May connection sining COVID-19 kun amo ni ang result ano ayhan ang plano sa mga negosyante ta. Online sa hotline. Sa aton sining linya si Sir Frank Carbon sang MBCCI sa Baron tanang morning niya Tuesday. Sir, good morning. Welcome to Aksyon Radio. Ni Aksyon Bryan Morden. Oo. Bryan, may maga. Good to mo, ha? Aha, salamat gid sir sa time. Bow. Kagabi si Mayor Bing Linardia do ka excited naman sa iya sir nga next week or on November 16 kabay pa maklasify kita sa alert level number 2, no? So may mga restrictions ini siya nga pangligwaton inang aton sinibantayan but I guess ang mga negosyante naton diri sa Bacolod kag Negros may ara na ihan sang preparasyon sa sining sitwasyon sir. Anong ginamitingan niyo subong sir? Okay. Before ko magkadto sa amon preparasyon, labay ko anay sa general public, no? Yes, sir. Including na ang business sector. Kaya ang aton gobyerno, national kag lokal, state and province, kating mo, no? Na makontrolar din Yes, ang correct. ating local transmission. Subong daw kontrolado na, dapat nanubo mo base alert level 2 na ta. In short, ang kami nga negosyante, namon obligasyon is mag-abre ng amon mga tindahan para mabalik ang trabaho, para may sildo naman ang tao. No? Budlay nga wala, ikaw, Bryan, padre di pamilya ka man, no? Ikaw ang provider, baka budlay din nga why did dalon sa balay mo. Correct, So, amo nang obligasyon namon. That's why nga kami gusto nga sinuang dinamon na makaabre. Ikan hindi man full open, hindi tagid man ni Timpo nga mag-full open, amat-amat lang, at least mag-a-abre kami. Amo nang obligasyon mo. Pero, napanawag gamang kami sa general public na, okay, level 2, magawa kita, gusto mo nang gusto natin, gusto mo namin ni but kita na lang magpulis sa lawas ka, sa pamilya ka. Na kung magawa kita, pa-face mask kita, kung ara kita sa malapit na tao, kami advocate kami na kung kadamo sa inyo, labi na dito sa lakyan, labi na sinitingay ka mo, face mask at facial git, kung dali man lang ng atimpo, no? Yes, yung correct. facial covers the whole face. Kita mo, ang mask, nalami, wala pa ganing ilong, bawala din ang butang. Kita mo mga. Kita gani, wala ka sa baba, pagka kuwan na lang sagang. So, please, pangabay kami, just still sigihong sa pagbibilang protocols. Kaya hindi kita luyag na sa balik-balik kita. Okay. Kabudlay kita mo, nakita naman ito nagmigad, guro ng mga kuwan, no? In ECQ. ECQ, balik naman yung ECQ. Pamilya sana. Now that we're ready down, so inintinan kami. Hindi na kita magtali para mo, nakakadamo ang mga protocols na ginabutangan sa malls, no, everything.
Wala, yung gamay ng inconvenience, but po sang dako nga problema, bla, na yung tugaya sa imo lawas o bigya mo. Sige na lang, sunod na lang inada. Yung inconvenience ka dutay niya confusion, sisa, kahit lain-lain ang pag-implementar. No? So, sigihon sa gate, ang face mask, facial kung damo tawo, panghugas ang kamot, importante gate, no? Cleanliness, hygiene. Yes. Kaya tingoon gate namin maubra. In fact, kami sa Wisam, bati, tanaw na kami, bati maabri kami Thursday or Friday na. So, in short, magagawa na ang fast-track sa pag-atoy ng ilo, way labot sang roro. So, ang pangnegosyo ta, ilo bakolod, oo, tigisi nga, kabalo ka man, guro nga damo sa negosyante, gabigya man to sa supermarket sa Ililo, Ililo din, sa Bukari, sa Kapit, gadala mo din sa Ila Talaba, Ila Bangros, utan. Yakan laon ta, sa ilo man na to. Dako man tong market sa Ililo mo, so we need that para nga ang atong ekonomiya, ang kwarta mag-libot, tag magpalit ang sweldo. So kami ga-preparar man. So that's why in fact, nagsulano na kami ni Dr. Chris Sorongon, ang doktor lang na in-charge sa aton sa Emergency Operation Office Center. Frank, ari nang ibulig ko pag-isinyo. Kung may ara ka mo na tindahan or opisina o saka building na hindi pa sila fully vaccinated, kundi tawgi ko, kahit mapadala ko sa ang van nila, may ara sa van lang ang vaccination, kami mapalapit sa magpabakuna, mabintin to building, stores to stores na kami. That's how ang pagtako, pagtatap sa atong sigat para sa aton nga makabukas ang mga tindahan. Okay. So ining plabuton abing plano nga pagbutang sang alert level number 2 ang Bacolod. Subong Sir Frank, damo pagin man sa mga negosyo nga daw way gid nagbukas sa Bacolod gid, Sir Frank. Damo gid. Honestly, daw nakuya ko sa mo gambal. Why na bukas, why na kapital? Grabe, no? Balo ka man naguro. May mga linggo ka man negosyante nga na kapital na ubos na, suot para sa laon kinanglanon. So, luyag ko man ipabalo nga subong, ginadali-dali na namon ang DPP, nga liwaton nyo na dang inyong mga dokumento, polisiya, requirements. Kaya doon ka-record kung sa bangko mo, namon liwaton nyo, kaya para sa magagmay nga negosyante, balki, mananila mga 5 years projection, muna sa pudlayan lang. Sincere na lang, para na-capitalize, recapitalize, kasi lang kay Silko, iskan mag-average kami, kung wala man kami kapital, wala yapon, so we need refinancing. So ang DBT sa Grand Bank, amo nang ginayo namon. Simplihan yun na lang kung kapamatida ang mga managers, loan officers. So i-distribuhin yung simplihan nyo, no? This is not normal times. This is really very abnormal na time. So dapat ang aksyon ta, labi na di sa bangko, is also i-quantum lang, i-match naman sa sinanglanon ng simpo, parang padatig sa mga loan na pagkuha ng tao para maka-abre siya. Simplihan nyo na lang. Ang importante is mag-abre. Kung mag-abre na kag mag-ginansya, mabayad. Diba si Dumako? Kana kung may dako man ang mo nga income sa ila. I see. Sige man sila. Pero sir, inang diri sa aton sa Bacolod, pila gid ka porsyento subong ang makit-an nyo sir nga daway na gid sa magbukas anay kung magbalik-balik kita sa new normal? The white push na data, pero ang gut feel ko between 10 to 20% daw mabudlayan unless to capitalize sila. Either may maranon sila dahil nga lulo o sino o paulang sila or ang DBP DBP o Land Bank liwaton ng loan requirement. Kaya subong daw ang binecheck na kon ang DTI mana sila bangko para dito na why gani kapital mo? Wala gani collateral ka pangayo, no? Basta may store ka lang open, okay po lamon ta. Oo. Ginalantaw na mo ni tag-tanaw ang ilang sistema kay ipakopya mo na mo sa land bank sa DBC, no? Oo. Bangko ang kadtuan nyo, ang kapamati da, batiluyag ka mo, magdugang kapital, tanawan yung DTI, mangkoto mo, bangko ko. Iling daw ila isa ka subsidiary na siguro o sa division sa DPI na nagapahulam sa magagmay nga negosyante. Oo.
nga basta may tindahan ka lang, collateral mo, tindahan mo na. Hindi mo nga mga sistante sa hindi mo garapon. Oo, basta na tindog. Kundi sila kundi sila magpahulam, ti kalipay sa mga utod nga mga Bombay, kay sila mapahulam ginayabisan may kape ka lang nga display da idwak bilog. Correct. Mga mo, ang inyong sistema ng BPI, which we have namon po piyahon man kang video may pagka-Bombay man Bombay nga style. Sige, ginabantayan sa halos kalabanan subong ang biyahe gid man sang kwan sang fast craft Iloilo Bacolod and Bacolod to Iloilo, sir. On Friday magabukas ka muliwat amo na. In fact, silingan ni Dr. Chris Surongon, si Frank, batiniwain na kami espas. Vaccination card na lang pakita niya. Gawin na lang espas kay niya. Actually, espas na daw ay mangigali na dinalantaw dito pagkita mo malang na. So, vaccination card na lang. Ako, conforme ko da. In fact, ako, why ko gamitin ko ng kamiting ko, why vaccinated. Ito pag-bakuna to. Correct. Sir, adi pa isang concern, no? Kay kahapon, nagligad pa or Saturday pa, kadamo, kami natalupangdan ng mga kabataan, ginapasulod na lang sa mga establishmento. Ang mga kabataan, 12 under ang iban diri. Pagintindi nato, hindi pa sila pwede. Bryan, amo na ko na dapat i-real deep quantity, no? Efficient lang sa ito, buong luyag sa magpabakuna sang 12 to 17. Diba? Nabakunahan ka na ng 12 to 17. Ang gasol na is 5 to 11. Correct. You know, yes. Kung iloy ka bala, dalon mong kabata mo to, kaya hindi mo pabakunahan mo ang imo 12 to 17 na bata. Iarang lang kung ang ibili na toddler ka o gatiti. Dalong sabihin natin. Why naman, habi mo, halot na lang sa mga working class. Why naman ito mga yaya, mga maid, kasi lang, hindi pigado. Limitado. Dalaw na lang. Alang ibilin mo ni karoon sa ila balati. Dalaw mo gina. Yung in-English, let's be very patient with them. Inilang ilo, they'll take care. Ang importante now, everybody is balikan to sa Sir Frank abi mga kaksyon. Subong tala nila ko nga point, no, nga ang iban posible nga nagkadto sa malls gali nga may mga kabataan nga mas bata pagid sang sa bakunahan, hindi nila pwede mabilin sa ila puloyan. Of course, kay way manog bantay. Tsakto. Sir Frank, balik dira sa imo. See, amo na blessing namon, hindi patient. Kaya ang importante nga ang hesitancy, which is among dako nga barrier sa papakunas. Bunga matula na, kadamo luyan is no. Now that they're bringing the children, mismo, is a very good sign na ang mga ginsanan, confused na sila nga bakunahan. Kung ano mo na karon, alam ko na ang akong 3-4 years old, karon 5 years old, dealing ko sa balay. Kung i-discuss ko gusto na. But ang importante lang is may mask with, kagunda mo tao, mag-facial, distancing. Amo lang ng everything nga na. In fact, ang dasyon siniga niya, ang kuwan na, 5 to 11 na natama pa bakuna, no? Dati mabooster shots na kita. Meaning, we're almost, ang entrance tunnel, managawa na kita sa kadulom, no? Oo. So, very patient na lang, yes. No? Hindi na kita din mag-one with. But ang importante, as you said, this is a tripartite arrangement na agreement. The city or the LGUs, ang atong gobyerno, will try everything na mabakunahan kita. Para nga level na. Kami naman negosyante, noong ginagawa, mga kapital para maka-abre kami kag makaatag naman trabaho sa sweldo. Correct na. Ang simuloya naman is mapabakuna gid, amo nang obligasyon ta tanan kag ma-practice gid sa health protocol, self-distancing. Why this is clear? Kasi dito narat mo sa jeepney nga pinupaday ko nila, no? Yes, correct. Patabo mo ng laway sa imo ang Pihogid na. So why did you forget about sila na? Kung isa ka lang doon po anong case mo ito kung narat mo, kasi you don't know ginasuglaan mo kung nabakunahan. Well, protect yourself, protect your family. Mo lang na pangayon namon. So,
ang obligasyon sa general public is practice it, no, to the not minimum, to the maximum ang protocol, meaning where all the time kung kinanglanon ang face shield, ang face mask, face shield yung damot-tabo, distancing it, especially kung ang tao ginatulan mo, hindi ka pabalo kung nagbakunahan. Meaning protect it, right? Yes. So when you do that, you're protecting the whole community. You're making negosyo abre para may sweldo, and you're making ang kwarta sa gobyerno nga para sa bakuna, basta mabutang na nila sa mga other basic services. Kung ito man na mo, ang kwarta tanan nga dapat sa basic services kakadto sa health aton nga problem, no? So we have just to work together. With that, Sir Frank, salamat sa mga serbisyo. May aga mabuhay ka, Sir Frank. God bless. Thank you, sir. Yeah, thank you also, Bryan, nga maka-share man doon tayo kami sa general public sa pagdito. Salamat again, magmayon na aga. Yes, sir. Aksyon Hotline. Pagbukas ang negosyo, kundi damo apply trabaho. Kung nakatrabaho ka na, may income ka, bakal ka, balik ang aton sini ekonomiya. Aksyon Hotline. Simple man lang ginapangayo subong sa aton nga mga negosyante, batian nyo naman to ang maximum gidya nga pag-usar sang mga protocol or health protocol na tondra or shield sa aton lawas para ma-improve pagid naton ang pagdula sining kay COVID-19 mga ka-aksyon. Pagbalik naton karon dugay-dugay, kundi kagabi ang balko sinyo ang DOTR kag ang LTFRB nagpirmahanay na sa ginatawag nga fuel subsidy para sa mga driver kag operator. Ay, i-check tani Aksyon Oliver kay may isa ka information kita na baton. Ang ini nga subsidy, daw wala labot ang Makulod kag Negros Occidental. Pero klarohon tanay karon sa aton sa nga pagpangalagad kaluluoy man sa mga driver ta. Aksyon Hotline 2006 Gundam awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Good morning kay Joshua Christopher Vilas, Alex Fuentes, si Joby Monares, Maria Felo Baton, Judy Don or Dan, si April Henish Sira Rodero, mga Rodero family kag yang Guas family, salamat. Janet Oquindo, Maing Aga Negros watching from Imos, Cavite. Martin Aliling sa Cavite man. Janet, same here sa Cavite, dako kag thicker than bond paper lang. Gali. Normal guro kay inabalang ara ta sa emergency bla do ka kilibot man ni sa COVID-19 do ay ginapreparahan mo na. Imbong Jocampo, good morning sa Maaw. Okay, si Nervin Manaay, ano kalawig ang processing sang vaccine card? Why sila ideya pa ma'am. No, pro dasig man na nakatama kay may mga machine na da sila mo. Si Bebs Navarro Ortalis Baligwas, good morning Aksyon Bryan, tamyaw ko da family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. God bless. Inday Blaza, si Botchi Season, naga-monitor man kay Mamit sang Oriarte Subdivision La Carlota 3, Lito Dayap, Veronica Santillan Manukan, good morning man sa Handumanan. Idilin Alit, good morning Sombray, isa ka food chain sa downtown, wala gabaton senior for dine-in. Okay lang na, mangkot lang ko kay mother ko nga senior, wala gin baton. Ay, sa diin na, ihambal ba ka na nga food chain, inabay kay kadtuon ta. Si Alfredo Sapa, good morning. Si Godly Badly, hambal niya, fake news niya yung ginsugo ni BBM. Ahay, dapat mangin, ano ka mo, mangin, antog sa gani mangin patas ka mo no sa pagbaton sa mga balita, hindi kay balion yung aton balita di nga fake news, hindi na siya fake news, tuod ina nga balita. Nimisha Ruques, si Jean Biligorio Camilo, good morning Anchorman, Bryan, Morden, patamyaw lang family ko kay Lola Mura, miss you all, God bless, watching Kuwait. Always gid ko ka pamati sa Aksyon Radio, salamat. Ay tuod ka day, kumusta ka da? Kakilala ta ka day be? Amo ikaw gid gali. Sige, thank you. Halong landa. Si Milili Oligo, tamyaw please, Vanessa Star, Mayor Jinky Daylagdon, Noel Amar, Alex Montesa. Si Richard Deriquito Dinira, good morning Sombray, Merry Christmas. Bao, salamat. Merry Christmas pa da sa inwa.
Si Huma Lumina, si Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Good morning, Idol Aksyon Bryan Sam. Wow, aga pa ba? Kumusta, sir? Please greet lang. Belated happy blessed birthday 60 to my sister Pamila Tanatan. Tiwagid salamat. Sige. Liberty Binitin Obaldo. Si Mary Jean Mesilanes. Ang mga farmers nga nag-apply loan sa land bank, namo man gareklamo tungod sang requirements nila. Nalipat sila kon nga agin bunag sila. Daw nag-commercial bank na sila. Amo nang budlay sa mga bangko kisa kay damo pangitaon. Oo, hadlok is na guro nga maputuan sila plakado. Ana Sinoro, good morning. Okay. Amy Esmeralda Dolido sa Hong Kong, Pilton Lipura sa Pasay City. Magbalik tayo ng Dugaya, bantayan ang dalagko pagabalita. Good morning, Maria Teresa Ofilinia. 8:41.
shout out niya lang kumpare niya nga si Bobby Olingo, Rayboy Alunan kag sa hinablo sa si Taboy Derla. Good morning. Si natamyaw niya man si Madam Vanessa Mayo Jinky Dagdon, Milili Oligo, Alex Montesa, John Season, Yvonne Boucher, Bia Jonathan kag Dennis Richard Tibor Roma. Sige, salamat gid no. Paki-share lang sa aton sining mga kauturan. And Action Bright, good morning. Ako wala vaccine kay nakaagi masakit tapos senior ko Rebecca Gagera, Barangay Bagaas. Sige. Action Bry, hindi giguro pwede nga hindi giguro pwede nga magpa-vaccine kami kay may ginabatsyag. Kapila ko na nag-explicar diri nga once may ginabatsyag ka mo exempted ka muna. Ilabi na gid kung may doctor's advice. Ang ginaayo di sang gobyerno ta ato walang healthy gidyang lawas mo kung ano man ang sektor mo dira, any sahi or kind sang sektor or organizations dapat magpa-vaccine kid. No kay kabalo ka ang only nga ma-contribute naton sa aton sini gobyerno kag mga frontliners amo ang pagpabakuna. Kay kung nagpabakuna ka, meaning isa ka na sa minilyon ka mga Pinoy nga nakabulig agon hindi maglapta si COVID-19. Simple as that. Why na? Why ka na sang iban pang kung di lipay ang mga frontliners ta? Sige, bisan sa una gani ang pagpanakod sang face shield kag face mask, ang iban daw ga alang-alang pa, no? Ti ang pagtakod mo sang face shield kag face mask, again, suliton ta, amo na ang contribution mo sa mga frontliners pa. Elizabeth Malaka Gamala, good morning. God bless man. Lilia Taton, salamat gid sa pagmonitor. Last 8:52 na. Kagabi mga kaksyon, may gin-report ko sa inyo nga ang Department of Transportation o kon DOTR kag ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nagpirmahanay na sining 1 ka bilyon nga subsidy mga kaksyon para sa mga driver kag mga operator. Ang ini nga mga driver kag operator kuan ni sila may screening, gina-screen ni sila kung kwalipikado gid bala sila o kon hindi. Mga kaksyon, may nag-question pag connection Oliver mo nga ang i-screen pa na kay driver automatic pigado, driver lang pala nga buhian, no? Kadamo sang nag-drive subong ang iban mga pulis sa day off nila. Ang iban dira mga nurse, ang iban dira kung ano na lang nga profesyon nga gusto lang niya nga lingawon ang kaugalingon nga naga-drive. That's why nga gusto nila nga i-screen gid may mga screening gid nga mahitabo mga kaksyon. Pero kabay pa ining screening ini hindi magpareho ni sa ayuda nga 6,000 tuha nga kundi nanto sa lapit sa bulsa ni kapitan among iya nga pakalo niya sang 6,000. Pero bisan ano kada kapigado kung hindi ka maayos panulukan ni kapitan labi na gid kon kabalo siya nga ikaw ay kadang buto sa iya. Disgrasya gid ang 6,000 mo. Di kabay pa nga hindi man ni masunod sa mga driver ta ha kay sus kaluluoy ni sila gahilila ni pang ilang hita aksyon Oliver sang sipa sang ilang gasolinador kag kambyada liso ba nabilada. Oo, pagkatapos pilion ta panghalatagan ta. Kung isa ining mga barker gani da ho, ining mga barker da kag ining mga utod ta nga inangga pulo pangayo na da skilled sa mga driver. Ini sila mga tamaran gini kayo mo. Oh, tindog lang din sila ka magsinggit-singgit bata libertad, may 3, may 5 na sila. May sila kapinsar nga ang driver bilong adlaw patial sang init kag risgo man sa COVID-19 bawo ining mga barker ta nga mga tamad nga mga dalagko sang lawas mahumlad lang sa ila palad. Kung hindi mo sila pagtagaan, si tahon pa ng driver nga humanda ka lang pagbalik mo di karon mo kanami bepanghanusan kung kaisa ni sila. Pero kagabi sa nahambal ko na balik ta dire sa istorya, ang DOTR kag LTFRB may ara sa ginpirmahan nga 1 billion pesos nga fuel subsidy mga kaksyon, no? Ang ini nga budget ti alin syempre sa Department of Budget and Management no? Ipanghatag ini sa 136,230 ka mga jeepney drivers mga kaksyon ang nasambit nga ayuda. Ini na include ini gyapon sa bayanihan sa trainlo mga kaksyon na doon, no? Ang ining ayuda. Now, may ara kita sa information nga nabaton nga ang Bacolod kag Negros Occidental way madalas ni ay nano man i-check naton abi nga ton sa nga resource person abi kiti driver man ni sila
Kag ang nabutang sa balita, bugos nga Pilipinas, di ano sakop to sa China, de. Din kami nasakop, din bakol, pero check naton ang kwan niya, ang validity siniha, kung valid bala ining information, or ano nga sitwasyon, basi hindi man ni matuod. Oo, pero check naton ay kung matuod bala ini kay sigurado ko mga driver nga naga-monitor subong sa aton nga pagpangalagad. Arang pangangutkot niya subong sa ulo yung inano ni way tidi labot ya. Pero check naton abing taga-undok abi ang si Sir Jigo Malakad abi kung anong information nga nabato nila kay base bla mga kaksyon kuan manang ini false information manang bala. Di mga bulobudlay mana para sa mga driver, hindi lang gid magpamati anay sa report nga amo sina kundi hibaluon taga matudtod nga istorya, no? Hindi pwedeng hindi siya makuhaan naton sang information sa mga tao nga may ideya gid sini mga kaksyon. Actually kay na nagtinguha man ko gani nga magpanawag man sang utod ta dira sa LTFRB o galing kay no avail mga kaksyon, masako siguro sila o kung aga pakatama sa banwa. Kay ngaway nagasinabat, no? Isa man sa problema, Dandes, Bacolod, kag Negros, kay si LTFRB, mga kaksyon, layo ato sa Iloilo, no? Hindi siya makontak Aksyon Doors. Siya makontak, ring man, why? Sir Diego, tawag kami na subong sa imo, no? Basi available kada ga-call kami dira para sa sining information. Basi ga ring man di sa akon no. Sige, unahon ko na bing patrol no si Aksyon Eden Aboso kay may update to siya sa ginluthang kagabi nga lalaki dira sa may Purok Lampirong Barangay 2. Oo, ano may connection ini kay Maming atong babae nga ginluthang patay mada sa nagligad nga semana? Abi check nato nabi Aksyon Eden, good morning. Aksyon na Bryan na kumpirma no ni Sir Lieutenant Sonito Pastrana ang Deputy Chief of Police sa Police Station 2 na napatay ni gali Aksyon Bryan ang biktima kagabi ito plus ang pagpangluthang. Aksyon Eden suliton ta napatay gini siya. Yes, mga 11 kagabi dito sa hospital kay sa ulo ni isa lang higo pero sa ulo. Si naghambal Aksyon Bray si Lieutenant Pastrana na ginaimbestigahan pa nila kung may angot ini sa kaso ni Renalyn Maming na kung madumduman mo November 3 hapon alauna gintiro ini siya dito man na area gapon sa may Purok Lampirong Barangay 2 pero para lang yung makabalong tanan dito sa may tubang sa inisyonan sa may reclamation area pasulod bala sa Bredco Port. Hambal ni Pastrana ginaligar riding in tandem mani ang nagtiro kay Arabelo pero tinowing nga kadulom sang lugar wala sa CCTVs, wala man sa mga panimalay. Bala sa palibot, mabudlay, magkuha sang witness, wala man CCTV, kag do kabudlay sa kuhaan lead, bala, ang nasambit nga kaso. Pero kagabi, ato dito, ang bayaw ni Arabelo, ngayon si alias Cheche, kag nagpalayag, ginaligar nga nagligat nga semana naglalisay kuno ni sila ni Maming kag ni Arabelo. Ining biktima subong? Ining biktima? Yes, kilalahay sila gali Aksyon Bray. Okay. Pero wala sila kabalo kung anong specific nga rason na naglalisay ining duha. Nagligat nga semana antes to nga gintiro man si Maming. Si hambal ni Pastrana amo na subong ang isa sa lead nila ginaimbestigahan nila kung anong possible na connection sini kay amo lang na ang mahatag nga impormasyon man dito sa mga upod ni Arabelo nga mga barker. Okay. Kay ti barker ni kuno si Arabelo Aksyon Bray kag iniitong si Maming nagligad isa ka commercial sex worker. Ti kambal ni Pastrana kabudlay pagidaan kay wala ni pamilya man si Arabelo sa lugar. So, kuha man bala, no permanent address man. Wala man din iya pamilya, wala man nakapakita ganing kauturan. Kagabi lang to nagkadto dito
ang iya sinipayaw, bali asawa, sang iya sininga utod, galing kay utod, yung wala kuya dire, nga nagakarinderya, sang una, sa dira nga area, pero subong wala nagali. Kaya nagkadto, tatuaga, Captain Bryce, kay mga sisa, tatani, kumayara sila pamilya, utod, o kung bayaw manabi, galing kay wala na dito sa lugar. Mga amigo niya lang, upod niya abi, mga amigo niya nga nagabarker man ang upod-upod niya. Kag kung diin lang na kung lambutan sang kagabihon kag sang katuyo, dira man matulog. Amo man tong sitwasyon to balang kay Maming. Kay hambal ni Pastrana, wala man na diya record sa police station to. Angot sa ano man niya reklamo, ini si Arabelo, unlike kaya kay Maming, niya may ara sang record diri nga pagpangawat iya sini nga mga customer. Kag naghambal si Pastrana nga update naman ang baladayon bala action by sa kay Maming may person of interest to sila yamo pero diri subong kay Arabelo wala pa pero tigin na tinguhaan gid nila nga mahatagan man sang hustisya para man sa kamatayon kag kasulbaran sa sining kaso. Pamatian nato action Bryan kabahin sa pagpahayag ni Lieutenant Juanito Pastrana. Dali lang action Bryan. Sige, basta na unay si Sir ano kay Ari sa akon wait lang. Sige. Dahil nag-action ba hindi ko ma-play. Kay, actually, ginunahan talang tawag si, later na lang guro action Bryan, okay lang. Kay, ginunahan talang tawag si Sir Pasana, pero going naman din siya sa police station 2 para makuha tapagid dugang detalye. Isang man nga investigasyon kay damo, naghahambal, gid action Bryan mo nga, kilalahay, gini sila nga duwaya, kag permi man pala nag-ilis, hanay, sila laman dira. Ang grupo kay Action Bryan. Sige. Balitalin sa patrol, ang ka-action niyo, Aksyon Itinaboso. Una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Masubo gid nga balita kay patay gid kagabi actually mention man ni Pastrana nga 50-50 critical ang sitwasyon sining victim mga ka-aksyon. Puwerte no daw kuan gid subong daw ginabaha sang pinatyanay yang police station number 2 no. Mayo guro na dungagan ang patrol no galing kay Bacolod do patrol ta gani subong do hindi man kadalagan do mga kwan man ni miyembro sang ano na gani mga piang bla no mga PWD. Abi Bacolod government abi purchase mga mo bag-o nga patrol da abi do mahuya man ta sa iban nga mga talisay na ho. Anyways, talisay to, di sama lang ka-patrol, okay na dugang ka da, damo na be. Sa Bacolod, abe, kay kung mag-donate ka di, dapat pulo gigabilog pulo bilog station 11, 12, ti daw dako mga kwarta, pero for our benefit man lang guro kang public consumption, why not? Abi nga di tabag ideyas naman. May isa ka na kinegosyante, di ginagahatag isa ka pick up no? Isa ka bilog, siyempre, private na citizen siya. Gobyerno, abi, basi makakuan-kuan ka mo da. Kita mo na, pariyo sa Banwa sa La Castellana. Kay ang ila alkalde, diya mapisa, ang bukid sa La Castellana, blang mga kuan, mga bukid-bukid nga barangay, pinangsuhot na to ni Mayor Maymay manggilimutan, no? Hala, pasiminto, pakarsada, amo niyang baskog iya. Dinis Bacolod, abi, tulotisting ka mo da, abi, no? Hindi lang ka mo magkuha man sa mga salakyan man nga inang medyo pila lang kabulan nga dalaga niya nagkalamusdok man dayon. Nagareklamo man nga mga pulit gubaon ang patrol. Kaya kabalo hindi man makaya gid sang PNP. Imagine mo na Aksyon Oliver nga bugos nga bilog nga Pilipinas, bugos nga Pilipinas, providean mo sang patrol. So ang natundan nga LGU, pwede kini kabakal da, no? Pwede kini kabakal diya susnano da mo may kwarta da. Ang Bacolod, billionaire na ni. Abi, ilakip nyo man na dabi sa sino ang peace and order committee si chairman subong man. Abi, duso ka man dabi kwan, duso ka man dabi resolution nga mayor bakal tabi patrol abi bebe. Kay daw grabe naging pinatyanay sa Bacolod. Dugang ta patrol para kabalo ka ang area sa police station number 2 sa pagkadako, no, pila ka barangay sang sakop sina diri. Now, so kung isa ka bilog patrol, for example, ari di sila Aksyon Oliver sa may Lacson,
ang killer at tutiyos breed ko, ti malibot pas lang sa pagkalagyo sa dalan, pag abot nila to, pag abot na sa gintiro to ang patrol, ang killer ato na tuya sa mansilingan. Bigla. Pagkabalo ari di sa mansilingan, laga naman sila to kung hindi ma-intercept abi. Pagkanto sa mansilingan to ato ng killer sa Murcia, halagsa nyo da. May kon madasig man tong mga counterparts nila nga mga police stations ti maayo, no? Pero kinanglan to dugang nga patrol Nasa Bacolod, dugang nga police. Amo na dapat ang atong tutukan di for our peace and order situation mga kaksyon. Si Councilor Al Espino amo ni ang Committee on Transportation, Committee on Police Matter, Peace and Order mga kaksyon na abi duso-duso mada resolution bi Councilor Espino sir nga mga ngayo ta patrol na kay Mayor Bing Linardia ho para sa mga kapulisan des Bacolod Oo, bisan motorsiklo na lang. Kung ano nila para makabulig visibility patrol. Kaya kung mag-inamot na sini, asasan o ni mauntat ang pinatsanay dis Bacolod man? Oo, bao na. Galing kayo daw subong daw ka, daw hindi good goods ni guro si Espino kag si Linardia, no? Bisano yan na guro ka duso, guro sa resolution ba? Si guro magkalalamukan na lang na daw, hindi matalupangda na guro. Budlay ni kon may halo politika nga aton pag serbisyo kay mabutang sa ital-ital kag mabutang sa intunsis yang publiko Ay sus ko. Ang patrol gani subong sa Bacolod na way pa na mabayran mo kaluluoy lang sina ang ginkuhaan sa Oliver. Do didto na sa Oriental gin bakal sa una ni Anay Mayor Monico Puentevilla ining mga patrol tanga si Marone ulo nga subong daw PWD na nisla kapila na nisla gin rehab ng mga patrol nga ini. Why naging bayran subong administrasyon kiti hindi sila ang nag-purchase mo, hindi sila ang nagbinakal pero ti doon di amo kaluluoy lang to yung ginbaklan sinis Oriental ni ginbakal. Kung isa malibog man ulo ta nga sintro na gani ang Bacolod sa tanan nga business nga didto pa ta binakal sa kalayuon may mga Toyota tadi, may mga Nissan tadi, may mga Volvo tadi, may ano tadi iban di may mga Kia tadi, may mga Mitsubishi tanan nga brand sang salakyan ari di sa Bacolod. Tinga didto pati sa Oriental binakal man. Nga akong diri budlay gid magpadamang-damang haw. Daw mo na blang sitwasyon ini mga sirbi ni nga leksyon. Hindi tani mabasol ang pulis all the way. Kay nga kulang sila yung pasilidad, kulang sila bihikulo da. Alang ang nakaroon blaganon, ini pa sa lampirong dosto. Patrol ang dugang. Kaya iban pa, Mayor Bing, before mag-end ang imong term subong anay, kay may eleksyon, tistingin blue bakal, patrol, Kagabi, pag-interview kabi sa iya, way pang tiruhay kay ko nakauna tong tiruhay, ayun ta siya. Mayor Bing, saan ka bakal patrol? Diri lang tanay sa vaccination card kay Bulo Bratone. Nami maning komento ni Sir Alberto Alfredo sapal niya. By elan na yung patrol cars, police matters na kabay. Tsakto gina sir, tiway labots mayor. Ikaw ka double meaning gid sa imo sir sapa, katunto gid sa imo. Si Councilor Al Victor Espino, amo ba nang sabat ang ligad mo? Siya yan nakapulis Ay, so kapatinan tadi nga mga tao. Last 9. Aksyon Hotline 2006.
Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan Aksyon Radio Philippine Standard Time las 9:21 na. Aksyon Hotline. Good morning lang kay Sir Raymond Alarcon Sagal Jr. Gina-greet lang si Josephine Paro Alarcon. Happy birthday man kay Migo Mark Salanga. Birthday subong ni Sir Mark Salanga, no? Aksyon Hotline. Sige, si Sir Araman kag si Madam Elizabeth Malacag Gamala. Good morning, man. Thank you gid sa information, ana. Athia Kim Iriman, Alfredo Sapa. Sige, check tabi this time si Sir Gigo Malakad sang undok mga kaksyon kung ano ini nga information, anong himuon nila abi. Aksyon Hotline. May connection sining alleged nga ang Bacolod kag Negros way madala sining subsidy nga 1 billion pesos bauti kaluluoy man masubo ina nga balita para sa mga driver kag operator ta. Aksyon Hotline. Do hindi do tadi karon labot sa panggobyerno maginamo sila. Pero subject pa na ha to confirm ha. I-confirm ta pa na hindi nagtapos dire ang information nga ina mga kaksyon. Aksyon Hotline. Diwat may aga lang kay Mayor Maymay manggilimutan na dira sa Banwasang La Castillana mga kaksyon nga naga-monitor sa aton si Madam Singguay Araman. Aksyon Hotline. Salamat gid sa inyo sinitinion na while nga nagaulo istorya dira sa inyo naga-monitor diri sa aton. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya Sir Gigo Malakad. Sir, good morning sa undok. So, Bri, good morning sa ato mga driver, no? Ilabi na sa mga operator na subong na naghahangla sa mayong balita. Yes. May dumayong balita gini para sa inyo pero hindi mayong balita kung matoding information nga ang Bacolod kag Negros way labot sining 1 billion nga subsidy sa train law nga ine. Well, ang amon diya data sa buong ginaunasan, ang national government ginuna niya ang NCR, Batangas, Cavite, Bulacan, Rizal, Calabarzon kag Mimaropa. So wala ma-indicate ang sa ang sa Western Visayas kay mga ginauna na ang ara sa EL2 kag EL3. Okay. Pero base may sunod pa man Sir Jeg, anong paglantaw nyo? Galang kiti 1 billion lang ni. Oo. Ang amon yan wala naman kami video ilusyon kay since halin sa Bayanihan 1, Bayanihan 2, ang Republic Act 84-1790. Sige lang kami hulat nag-submit man kami lista, nag-submit man kami papilis, kung anong requirements. So, hindi mo mabatyagan ang national government o po ang LTFRB. Bangod nga wala ka LTFRB office sa Bacolod. Correct. Kag daw giniglik na ni ang from Hinubaan to San Carlos. Ang akong pag-insindin, di natakabahid sa Pilipinas. Daw, abot sa din kami nga pungsod na bilong sabay. Amot ang muno kung ginagani, taga-diin kita, taga-China na, nga daw ay tadilabot sa sinanga mga subsidiya. Pero ini under sa train law ni mo, ang 1 billion pesos ng train law, dugay naman sa pandemya, kabalo ko may mga ayudas, mga nabato na mga driver naton kag operator, sir, before. Kung ayuda, wala sang ayuda. Kaya magsiling kita ayuda supposed to be based na sa lista sa sa database niya sa aton ng LTFRB Region 6. Okay. May mga pila ka nabatyagan kami nga ayuda. Pero kung niya, food for work. Ina lang mga ngalkal kakalog, mga katamburong, mga limpyo ka sa nagkalain-lain ng mga kalye. Ara na yan sa tupad, ini lang financial assistance ang duli. Kaya amo na yan nabatyagan namon. Pero yun na trabahoan na namon, yung kagulanan namon, ginabakuanan, ginaniglik. So hindi na siya ayuda, yagin trabahoan mo na ya. Dapat bayaran ka. Oo. Ang ayuda ato malang libre gid nga para sa inyo because nga affected kita sining pandemya. Why ka mo kabaton halin sa dole or ano da? Why gale or ano transportation ano na? Wala gid kay sa ila to Bri ang pantawid pasada card amo nang basihan sang LTFRB nga ang iban sina ato na sa langit ang iban sina bago lang nato na pagwa sa iban nga pungsod ng mga operator. So kundra na siya mag-agi, but silingon hindi na siya hindi na siya credible, hindi na siya scientific, hindi na siya justifiable bala. Kaya supposed to be kung ayuda ang pagambalan, inablang hambal nila nga direkta nga ang driver makabaton. So paano?
Ipaagi natin sa barangay kay bisan ng purok chairman, kabalo na siya kung sino sa iya purok ang driver nga nagabiyaya adlaw-adlaw. Hindi ta na pwede manigli kaya nagabalidate sina ang kapitan, ang mga kagawad, ang DSWD. Kaya kung LTFRB lang, paano mabalaan ni Director Osminia nga si Digo Malakad ara sa Block 7 sa relocation site? Osto. Kaya mo na mo, ipahagi ta ni LGO, kaya meron sa Republic Act 7116, in devolution, nga mo sila yung may record, nga nagabayad kami ya taxes. Kaya wala kami yan nagulong sa LTFRB, yung mga driver kabay, nagulong kami yan sa LTO. So ang LTFRB, ang record niya, yung mga operator lang, so paano na mo mabatagan ang ginambal nila nga 1 billion? Abot lang kung ipagi pa na nila. Pero, magamitin ka pasalamat kita sa hangin, nga at least nakabatik kita, mamaya mo na nga balita. Anyways, na-mention mo gidman nga ti wayda sa data nga ginauyatan mo subong ang Bacolod kag Negros. Anong tika nga himuon nyo sini? Nga mamambal mo mga deserving kami na driver man kami, operator kami din nga. Anong tikang nyo sir nga himuon? Mapadala ka mo sulat? Anong sistema? Well, nagpadala na kami sulat. Galing kaya ang problema subong kung hard copy, igo na to kalambot sa Iloilo, bangod nga limitado ang ang mga peribot. Basta makalambot na mga 15 days. Nagpadala man kami lista dito sa nasyonal. Subong ang aton nga mga driver nagapaabot gid yan, no? Ang aton naman lang tani magluwasin ning ika-18 na nga pagsaka sa krudo nga nagredo sabi karon 60 centavos subong adlaw at least mabatyagan tatani nga na may jutay lang hindi kay wala kami nagambal nga makuha na gid na yun malipay na gid ta malibantar lang malagamay ang pagantos ta almost 360 pesos kada adlaw ang nadula sa bulsa sa driver kung nagakonsumo ka 15 liters 3 times mo na siya sa ginkuha nila sa mga 1850 sa mga 300 plus no so anong kabaylo sila kay nagabayad man ta taxes hindi na ni gani action ba hindi lang niya quadruple ng taxes no walo ka bisis no kay may mga excise tax ibat arbat advaluing tax tanan hasta gina tanan no to ang ato ginaulat sa mga makabakal kami pasayan laswa noodles uga para mapakaon na mo driver. Anyway, sige, hulat-hulaton tani sir at least to na this morning niya batian sa mga utod ta nga mo nagali ang mga driver operator ta wala mabilong. Pero sa mo program Aksyon ba nagapabalo kita subong mo marching order ni from national kasi subong gina sa imo gini programa naton una. Effective gid subong nga oras gina-deklarar naton sa mga nagamonitor ng mga local association gina-boycott na naton ang produktong Petron. Boycott na ni produktong Petron tungod sa iya pagbastos kagapon no, sa public hearing sa House of Representatives si Ramon Ansang San Miguel nga wala siya kinanglan sa gobyerno. So ginapapanawag nato ng marching order upod sa panawagan sang National Piston. So kabay nga maintindihan nila ang atong posisyon. Maghambal kita boycott anong plano why isang may magpatubil or mapagtughong sa Petron diri sa Bacolod kag Negros? Bilog gid niya Pilipinas Aksyon Bryan din pa panaog naton nga marching order bangod sa iya pagtampalas no sa aton nga mga representative sa House nga kung gusto niyo nga maridos ang produkto baklon niyo sa akon liwat ang Petron kag hindi ka mo mag-ilusyon nga mapanubo ko sa akon nga krudo kung gusto niyo nubo 10 pesos dito kamo sa mga players kung sila ito bago ang players tadi nga 26 kadilo gaupod man sa presyo sang tatlo ka big 3 Aksyon Bryan. Osto na. Okay, Petron subong daw sila ning pinaka-basko gidisponsod Pilipinas mo. Tiro ka pasuber sila gali. Kasi ginabaso nila yung presidente sa nagligan nga wala na natapos na yung presidente si General Fidel Ramos ang aton subong ginatubang in Duterte administration na yan. 1990s pa to. Agi suliton ta lang sir, ang inyo nga marching order hindi sila magpatughong sa mga Petron gasoline station amo na? Yes, ang marching order, pwede niyo ma-check no sa mass media, ginpapanawag naton ang pagboycott na sang produkto sang Petron, bangod sang hindi niya pagrespeto sa gobyerno sang pungsod Pilipinas, hindi niya pagrespeto sa mga congressman, ang nagakandak sang public hearing, kadang hindi niya pagpati sa pagpanubo sang 12% nga value-added tax nga ginayo sang aton nga mga congressmen. Ini sa mga driver lang or lakip na diri mga pribado? Depende sa ila, optional sa mga pribado. Yes, kami sa public utility, unified kami nung maboycott. Depende na sa mga pribado naman niya kung ano naman ang ila tindog. But dinti, para makita nila kung anong statement ni Ramon ang kagapon, pwede man na nila malantaw sa mass media. Sige. With that, sir, salamat sa mga serbisyo. May aga mabuhay ka, sir, and God bless. Thank you, sir. Thank you, Direk Sunggan. May aga sa atang mga driver nga monitor. Aksyon Hotline.
Yung home lang to si Sir Jigo Malakad, pero balo kita ga kato lang ulo ya sa to sining sulo subsidy nga wais lang ngalan to. Porte nga balita ni sa Petron, no? O check tanibig karon, no? Bisan ako di man ko patugong. May nagsuggest di sa aton parte sa Lotanganay diba sa may kwan reclamation da. Butangan sang substation. Tsak to man sa lugar, no? Butangan sang isa ka substation sa reclamation area. Dugang pa na nga proteher sang breed ko da. Last 9:31 way nakita ora sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon sa ngalan sa regular nga Anchorman. Aksyon art tayo po ni sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid kag maghilibati kita karon sa gabi sa Aksyon firing line. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,